nagatambay ko dito. Wala ko sang ulat pa yung nag-process kami. Ay, sa mga friend ko gali, ang mustara gali subong lapit na. Gusto ka mo maglagaw, guys. Maglagaw ka mo hapon. Kaya subong grabe ang kainiton sa maskara diri sa Bacolod. Kag mas nami kid guys kung mag-inom ka mo sang damo nga tubig, kag mag-usar sa DTX 500, kag Mighty C, kag Santon Plus Herbal Capsule. In-advertise ko gid na sakod niya YouTube channel kay parang ako pertigid ka kita nyo, may cancer ako pero mas nakimo ko no how many times, mga 24 kakimo kag duha ka 21 days. Pero damo gamba sa ko niya, grabe ang imo fighting spirit ba. Pero sa totoo lang kasakit man pero wala ko lang napakita sa mga tao nga do ka na hopeless gig ko bala. Pero sa likod sina gainom ko na sang ina nga mga produkto, herbal nga Santon Plus, Mighty C, DTX 500. Ginainom ko na double dose ang ginainom ko kay kabalo ko nga iako niya hindi na niya prevention mo kundi as in rest na gid pala nga kinanglanon ko gid ang ina nga mga produkto. Kay dako gid bulig sa ina nga mga produkto sa akon lawas. Kay nga sa adlaw ko nga giyo kakapoy daw wala ka na sa kusog. Pero inatanan dako gid na bulig sina kag pareho sini grabe ang init. Grabe ang init subong sa Bacolod. Grabe ang kainiton. O grabe initon sa Guao, grabe. Grabe. Pero ginakaya ko na iyang tanan-tanan kay ti kabalo bang ko nga grabe man ang inom ko sa bulong mo. Mo na mag-give up na ko, sobra man ang give up ko nga mo na. Pero wala ko mahimo. Ginabatuan ko ginayang tanan kuya, think positive kuya kay nga si God lang na yung sakot kung mag-give up na gid ko, no choice ko pero mo lang ng life ko, upod ko di masakay sa salakyan, and then papuli yun, YouTube tanaw ko na sang pinaka the best ko matanawon sa YouTube channel ang Rafi Tulfo. Sa Rafi Tulfo do makakuha ka ting mga inabalang first time mo makita, hulo kakatabo gid gali ang tuod sa ngamuni sa Rafi Tulfo. Makita mo, nakita ko sa iyang do kadamo na siya gid na buligan sa iyang programa ya, pigado ka man o manggaranon ng ano ka man inang foreigner ka man, hindi siya bias bala mo man nga do kanami bala ang sa pamuluyo subong niya dapat maugyon kita sa mga amo na pala nga hindi kita manglapak sa isa ka pareho mo para manglamang lang amo na pala hindi ka manghikay. Kay ako how many times ko nga ginabuli ko mo nabuli ako sa sitwasyon ko nga amo ni kay may cancer ako, nagkalbo ako, pero inatanan kasakit man sakon pero wala ko gid kitatagaan sa inablang do mag-give up ko kay nga damo ko ya friend mo, hindi lang yung friend ko nga iba, damo ko ya friend diya nga gamal niya hindi ka mag-give up kay ari lang kami di sa imo, ari lang kami sa tupad mo, kag think positive lang ka tanan, happy lang kami lakat kami. Pero yun ang mga friend ko sa adlaw-adlaw namon nga lakat undago kami pagtawag ko as in nakita ko sila nga do pamilya ko na sila. Muna nga kadako sang pasalamat ko sa mga friend ko nga bisan sa amo lang na happy ko, wala ko gabatsyag sang sakit sang ako nga batsyag nga do kabatyagan ko do hopeless na ko. Pero
inatanan salig ko sa Ginoo kag si God lang ang bahala maging kung ano magid magkatabo. Wala na kung mag-give up na gid. Di na choice ta kay iya na tanan ginhatag sa akon. Patunon ko na ang tanan-tanan. Pero happy gid ko. Subong naka-friend man ko sayang kadamo. Damo ko ya friend ya, proud ko gid ya nga damo ko ya friend. Especially gid ya sa mga sorabs ko. Damo gid ko ya guys mga friend. Agdari lang ta naisubong please guys, subscribe, like and share sa akong YouTube channel. Salamat.